and relax. K5 Afternoon Drive. Afternoon Drive. Kampiyon! 88.7 K5 News FM. Your favorite soft rock hits from yesterday and today. Keep it here on your favorite radio station. 88.7 K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras na ito, alas 3:09 na. Good afternoon. Welcome sa Laugh Out Loud. Kapag si Macha Colid. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, alas 3 na. Tiyempo na sa pagdulak. Dulak! Ito ang bagong tunog ng 88.7 Dumadagundong. Broadcasting live from the City of Love. City of Love to the world. Giving you the best music and the hottest news. Hottest news and public service. Worldwide. Netwide. 24 oras. 24 oras. Ang radyo. Kampiyon sa serbisyo. Kampiyon sa serbisyo. 88.7 K5 News FM. Ay nakariband, wala ka bayad utang. Tawanan! Kulitan! More fun! Macho Colid.
Kampiyon! Laugh out loud. Laugh out loud. Ang saya-saya, no? More tawanan. Tawanan. More Kulitan. Kulitan. More fun. Fun. Kaupon si Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Kampiyon! Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Kampiyon! Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbago nga programa. More tawanan. More kulitan. Kulitan. More fun. Fun. Tara na! Dahil ito'y trending na! Mapalapsag bata, di lang tututik balang matambok na lang. Ang saya-saya, no? Gin, pasadya, para tanan, nga! Nangagid ya? Ladies and gentlemen, please welcome Macho Kulit! Macho Kulit sa Laugh Out Loud! Laugh out loud. Todo na to. Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud! Laugh out loud. Ay, tsaka. Macho Kulit sa Laugh Out Loud! Laugh out loud. On 88.7 K5 News FM. Kampiyon! Kampiyon! Magahon ang hapon naton subong. Sa jahon to naman ang programa naton na rin alas 3 to alas 4 subong nga hapon mga ka-K5 live. Live kita subong sa 88.7 K5 News FM Philippines. Mga ka-K5 naton, opo nyo naman si Macho Kulit sa programang Laugh Out Loud. Maga-enjoy naman kita, maga-kadlaw naman kita, dulaunta ang mga problema. Tutok lang sa number 1 radio station, 88.7. Mga ka-K5, February 17, 2025. Happy birthday sa tanan nga may mga birthday. Happy mansary sa tanan nga may mansary. Happy anniversary sa tanan nga may mga anibersaryo sa ila nga mga pinalangga. Ikaw bala nagaproblema sa inyo panimalay? Makabaton ka sa isa ka box nga DTX Coffee Mix kung madakpan ka nga nagapamati sa K5 News FM. So ano pa ginahulat ninyo? Pamati na. Hindi nyo pagulatan nga malabayan lang kamo sang amon nga intel. Kag makahambal, uy, may taga K5 News FM naglabay. Sayang, hindi tayo nagpapamati sa kanila. Dapat magpapamati kayo talaga ka namin para nga makabaton ka mo sang DTX Coffee Mix nga isa ka Vaxgit. Aba? Ano pa ginaulat ninyo mga ka-K5? Tutok lang sa 88.7. Well, subong mga hapon, mga ka-K5 naton.
Kadamo na ginagaklatabbo sa aton sa syudad sang Iloilo, may mga bypass operations, may nasunog, may nabungguan, may naghaplak nga bata. Oh, grabe, gid. Ano na lang ni Ayhan mga ka-K5 man? Naga-enjoy man bala ka mo? May mga tao nga ginalapak-lapak na lang. May mga tao nga ginadaog-daog na lang. Ay, hindi tato mapaperde na. Well, subong mga ka-K5 naton ha, nag-hook up ng aton nga mga station subong sa Western Visayas. Mabatian kita subong sa 88.7 K5 News FM Sara. Ginamanage ina ni Mama Ni nga pinakagwapa nga babae. Hindi hambog, gwapa, maalam, kag manggaranon na. Ang ila atop made in carbon dioxide. Ang iya bayo may Bluetooth. Pwede ka mo nakakonect sa Bluetooth o kon infrared. Ha? Nakahook up man ang aton nga gwapohon nga station manager. Now sa 95.7 K5 News FM, Sir Del Coro. Ang akon nga abyan nga namin magkanta sa Be My Lady. Nakapangasawa sang doktora. Ang bala si Dr. Sir nga itandukan niya ako. 95.9 Kulasi. Hello, sir. Apostol. Oh, grabe. Amigo ko niya, gwapohon ni Manggaranon. That's 95.3 K5 News FM Bugason. Good afternoon man sa mga friends naton diri sa may Santa Fe nga nagapamati subong sa aton. Machokolit naga-enjoy gid kami sa imong programa. Wow, thank you so much gid. Grabe ang akon kadlaw machokolit mo. Patay-patay gid taken kadlaw kanimo. Wow! Bongga-bongga ka gid ah. Amo ginaya. Amo ginaya importante nga nagapatay-patay kailangan kadlaw kanaken. Hello man mga chocolate, nagpamati kami di subong sa inyo. Ay, grabe ba? Di pagido, magkadamo sa mga problema sa syudad ng Iloilo. Subong, paperte. Happy birthday kay JR. Nagatutok man subong si Toto JR sa aton. Happy birthday sa imo, Toto. More blessings to come. Kampiyon! Well, subong nga po mga ka-K5 ha. Buksan ko ng linya. Agod nga pwede ka mo makatamyaw sa inyo nga mga friends. Pwede ka mo hindi ka makakanta-kanta. Kung na-boring ka mo, buksan ko linya. Pero before na tatamyahon ko niya na yung mga friends naton sa may dito man. Sa good afternoon, Sir Machokolit. Mga janitor kag mga employee or empleyado sa CR sang babay sa 6th floor sang Iloilo Provincial Capital, nagapamati sa imo. Salamat! Mga girls naton na, mga janitor naton nga mga babae na sa 6th floor sang Iloilo Provincial Capital, nakatutok sa K5 News FM. Perte. Birthday greetings to Ma'am Lori Monterosa, Gosi sang barangay Babong, Haniway, Iloilo. Today, birthday niya. Happy birthday. Happy birthday. Greetings, sir, from Sir Eric Monterosa, Gosi alias Patrick Monterosa. Sa radyo sila nagpamati. Kanami isang signal nyo dito. Salamat gid sa Bukid sang Haniway. Ay rayad nga hapon sa inyo tanan-tanan. Kung nara ka na subong sa Babaw Bukid, ma'am, hindi magkalipat mag-inom sa GTX Coffee Mix. May kape ka na, naka-detox ka pa. Nag-inom ka mo adlaw-adlaw ha, sa GTX 500 mga ka-K5. Ang GTX 500 mga ka-K5, gapadula ini siya sang mataas naton nga sugar. Ang GTX 500, the superior
superior antioxidant mga ka-K5. Kag imnan mo pagid sang Mighty C, the alkaline vitamin C ni Dr. Ramil Itang Oy. Inom na ka mo. Kaya manami ng inyong health, makabulig sa health nyo na. Pangpalaba, pang-extension sang inyo kabuhi. Kung ikaw naman yung nag-aedad 50 anyos, kagang imo nga picturokoy, wala nagatindog, kay palpak na. Inom ka sang Extend Food Supplement for Men. Isa ka pisga, tindog dayo. Wow! Grabe! Kung damo naman punggod ang imo nga itsura, ang imo nga punggod may parachute sa sulod, patsaan nyo na. Distingi ang pinakabag-o nga habon nga makahatag sang kagwapo, kagwapa sa inyo. Kung mo itsura, bidugin balsamar, tsura mo dugin marinig, tsuray mo daw iwi-iwi, tsura mo daw kartarata, distingi ang GTX Beauty Soap na magwapo kagidya. Tamo nga mo ng mga reporter ni gwapo kag mga gwapa kaya nagagamit sa DTX Beauty Soap. Lantuan yung skin ni Matt Chocolate, hamis akong skin baw. Testingin nyo DTX Beauty Soap sa mga itsura do mga tagok na bala na. Kung gusto nyo nga maluyag ang miga nyo sa inyo, testingi ang pinakabag-o nga Habon Beauty Soap. Barato na, epektibo pa. Kanya nagabutang pasangguyan nila kung ano-ano. Testingin ng DTX Beauty Soap, oh? Reveal your natural beauty. Sa mga baho ilok, shout out na! Uya-uya, man tada, be! O, testingin nyo ang bago nga produkto ni Dr. Ramil Itang Oy. Kung may problema ang inyo ilok, nagabaha bala sa balhas? Ang imo ilok daw sapa bala? Kibot ka lang nagailig ang tuburan halin sa tasok sang imo nga ilok. Ama perte? Testingi magamit sang Clinica Deo Fresh. Lighten your dark underarm sa mga itom ilok na bala? Na itom pa sa bumbiro. Testingi Clinica Deo Fresh. Kaga D3 Bio, the antiviral specialist. At sa mga ka-K5 na nato na testingi mag-inom sa D3 Bio. Ang D3 Bio ang superfood supplement ginimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil nga may vitamin D3 mga ka-K5. O testingin nyo na, the antiviral specialist. Mag-inom ka mo sa Matt Chocolate Herbal Capsule sa 2 kaadlaw, mapatay ka. Well, subong hapon, buksan ko ng linya para sa aton nga istorya. Kayo! Hello, kananay Nenfang na nagmamating subong sa aton. Good afternoon. How are you? Buksan ko ng linya. Tawag na kamo din mga ka-K5 sa aton nga linya sa 0919-099-9066. Ano ta 0919-098-6314. Liwata, tawag mo 0919-098-6314 ka-K5. Liwaton ko ha, para mamaintindihan nyo git ang number ni Matt Chocolate nga ginalawag diri sa radyo. Pamati ka mo nga 0919-098-6314. Hello gali kay Ma'am Jel nga nakatutok subong from Dreamers Boys Iloilo. Nakatutok din ang Dreamers Boys mga K5. Hello gali kay Richmond Lusanta. Good afternoon sir, good afternoon from Dreamers Boys. Hello Richmore. Good afternoon Richmore. Ang granon gini si Toto Richmore. Kay Ma'am Jel, kay Queen, kay Mama Muñeca nga nagapamati subong sa aton. Good afternoon Mama Mons. Tawag na kamo dia 0919-098-6314. Kung magtawag sa 0969-071-9481. Kung nagaburot sa ganiga tututot, liwatan nyo lang. Kay may mga linya giman actually nga pigado. So ngobrahon nyo lang ha. Idaya liwat ang inyo nga cellphone. Agod makatawag ka mo sa 88.7 sa K5 News FM.
Kag live makita subong ha sa K5 News FM 88.7 Digital. Live kita na subong. Pamati ka muna sa akon. Kag maga-enjoy kita subong sa aton nga programa. Kampiyon! Hello man, gali sa mga friends naton nga palakaon sang tinapay ba? Grabe, palakaon tinapay. Tawag na ka mo diri sa 0919 liwato ni Matt Chocolate ha. Tawag na sa 0919 098 6314. Matt Chocolate, ginatamya ko da mga friends ko diri subong sa may kainin lapas. Nga nagapamati kami sa inyo, patay-patay si Lula Kadlaw do tayo sa masalamukan sa paghambal mo nga itsura daw turutot. Abaw? O si Lola naga-intra man. Lola, wala kaya kagitilaw turutot? Good afternoon man sa kay Budoy. Boy. Si Budoy dira sa lapas, kapamati sila subong. Maya nga pon sa inyo tanan-tanan ha. Well, subong hapon mga ka-K5. Buksan kong linya. Naga-busy ka nung linya. Tapos subong matyo ko di kami kasulod. Diwat-liwata lang. Ay ambo, tinaang smart na. Sige lang, diwat-liwata nyo lang na para makatawag ka mo sa amon. Para sadya-sadya subong ha. Mati lang ka mo sa radyo sa 88.7 para sa Jahonta nga aton nga palatuntunan subong hapon. Hello, good afternoon mga Dominico. Mati subong ha. Kamusta ka na, Mr. Carmen? How are you? Hello, manggali sa kay Candila. Nagpamati subong. Good afternoon sa imo, ma'am. How are you? Kaya nakatutok din sa K5 News FM. Grabe no, impeachment trial ba to kay VP Sara? Dapat natin umpisahan. Oy, grabe gid. Ano ni siya yayaya? PM Sir Ring. Good afternoon man, Macho Chocolate sa kaya Bornok nga nagapamati sula subong sa aton. Grabe. Good afternoon man sa inyo tanan-tanan. Sa mga ka-K5 na naton ha, sa mga nanay kag tatay na naton yung nag-enjoy subong sa atong programa. Kung may mga panawagan kamo dibla mga ka-K5. Tutok kamo diri sa 88.7, pwede kamo di ka panawagan sa inyong mga kilala. Para ba lang nga at least kung may mga problema sila, mabatian man, panawagan ka mo diri sa K5 News FM Philippines. Good afternoon man kay Rabian. Kampiyon! Si Rabian nakatutok subong sa ato, no? Si Attorney Rabian. Hello, good attorney, good afternoon. And especially pag sa friends naton nga nagapamati sa aton nga programa subong nga hapon. Thank you so much, ma'am and sir. Kay Sir Dawero Franza, nakatutok din sa 88.7. Good afternoon. Hello sa kay friends naton na kay Raging na nagamamati subong. Hello man kay Miss Flores, nakatutok din sa atin. Good afternoon. How are you? Sa mga friends naton and enemies, nakatutok din sa 88.7 K5 News FM. Magabalik Macho Chocolate, more music, more fun. Relax the number 1 radio station sa 88.7 K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! D3 Payo with Vizio. Ako si Ana, before problema, kugid nga ako na
sa tagsaka pagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsaka pagbutaw, at lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bago nga paglaom. Wala sang laya ay bisan anuman kabudlay, wala sang laya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy na lang. Magpapagaling sa lahat. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag-empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninunga nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na handa magpalangga, servisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako
ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay.
Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan. Laugh out loud. Laugh out loud. Ang saya-saya, no? More tawanan. Tawanan. More kulitan. Kulitan. More fun. More fun. Kaupon si Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Kampiyon! Ginagaw mo na gani. Proud ka pa? Ay, kaigan. Kampiyon! You're walking into the best radio stations, 88.7 K5 News FM Philippines. Kampiyon. Number 1 na kita. Well, sa mga yapon, mga K5, how are you? Sa inyong mga friendship na sa mga nakatutok subong, good afternoon. Well, sa mga hapon, mga ka-K5, grabe ni subong, no? Hindi na maintindihan subong ang palibot sa syudad sa Iloilo. Pero i-check natin subong sa linya natin, may isa ka bypass operation. K5 News FM Flash Report. I-check natin sa linya natin, upod natin ang aton nga field reporter live sa isa ka bypass operations. Upod natin si K5 EJ Cordoba. K5 EJ? Yeah. Sa mga bypass operation no sa distrito sang Mulo mga kakipayman. Kakipayman doon sa bag nga 8,000 pesos na nabaklan nila sila sang ginapatian sa Shabu no ang ining optional exclusive sa K5 News at kakipayman no. Gini ang ginapamunuan gini Police Captain Ryan Christ Inot sang Mulo Police Station kakipayman. Okay, VJ, no? Do hindi ko maintindihan ang imong signal subong. Kahit ito medyo nag-choppy, bala, no? Distrito sang Molo, ina ang bypass operation nga ginhiwat exclusive sa K5 News FM Philippines? Yes, K5 Bat. Sa distrito sang Mulo. Distrito sang Mulo, K5 Bat. Anong nadakpan? Lalaki na babae? Mag-live-in sila K5 Bat. Lalaki kag babae. Sige, go ahead, K5 EJ. So, sa balon nga 8,000 pesos kakipaymat, no? Nabaklan ini sila sang ginapatihan suspected siya bo, no? Sang aton sini nga mga kapulisan diri, no? Sa diri sa area, no? Medyo abi kakipaymat no makitid diri ang area kag ang aton nga signal mahina ang pagsulod diri, no? Kay isa ini ka kwarto nga simentado kakipaymat, no? So perte pagani ka ginot diri subong kakipaymat, no? So sa aton nga mga tagpalamati, no, brubantay lang gid sa page sang K5 News FM Iloilo 88.7 kag padayon na pagpamati sa 88.7 K5 News FM sa inyo mga radyo K5. K5 EJ, so, mga ano oras na K5 EJ bag-o lang gid na ang bypass operation? Bag-o lang gid kakipaymat. Dugay naman nagulog gid. Dugay naman nagulog gid na monitor na. Yes, kakipaymat, no. Antes ini nag-operate ang katapo sang kapulisan nato, no. Ginpat kayon ini kakipaymat no briefing tapos may surveillance ini sa mga subject kakipaymat. K5 EJ, kung ma-distinguish mo o ma-plastar mo siya, medyo suludlon inang lugar nila? Yes, kakipaymat. Suludlon ka tama, kakipaymat. No, siguro mga 50 to 60 meters pa. Alin sa main road. Mga pilay pang ina doon sa babae nga naman? Ang babae siguro kakipaymat ara sa 40s. 40s naman? Oo. Tapos ang lalaki siguro ara sa 50s kakipaymat. Lagi na ni prisong duwan o bagwano I-verify pa na natin karon kakipaymat sa katapo sang kapulisan natin akag sa subject man mismo. Iway man sila gamban nga planted naman? Wala man kakipaymat. Nagaugyon man ini sigurado basit aminado man ini sila. So gina-search to ang aton nga police surveyor sa elected barangay official naton ag-search kakipaymat sa mga subject diri. May live kita sa mga may live kita sa mga EJ din, no?
Yes, kay Mat, no? Sa subong, hindi pa kita kuan mismo, no? Ka-double live sa atong sining page, no? Pero tingwaan naton kita kay Mat. Sige, kay 5 siguro sa dugang nga impormasyon, balikan ta ka na sa dili madugay, para makunara, no? Ara mga ka-K5, gina-flash sa subong sa aton nga mga teknesan. Ay, kaniwang na nag-replay dahil sa tatay ni man, sa tigulang nag-replay dahil Sir, mali na po kasi dito sa kasi dito sa isang kayo pangawagin. Ara, gina-representar sang aton yung police po surveyor kay Mat, no? So, positive may unod ang wallet. So, gina-check sa buong Yes, kay Mat. Alright. Para makita nyo subong sa aton nga screen, no? Naka-short si Manang sang blue nga polka dots. Ay, grabe. Mga pila edad ni sang iya partner nga lalaki ni K5 EJ sa Bulubanta mo man? Subscribe man, isa nga baka ko kay Maliviwa. So medyo pigaw ang sulod sa aton nga field reporter sa buong hapon. Isa naman kibay pas operations ginhiwat sa may molo. Pero wala pa kabalo kundi ini sa molo mga ka-K5. Mag-live-in partner dakop naman sa isa ka bypass operation. Why ganiya untat ang aton nga operasyon sa bypass ni? Ay grabe ni gali. K5 EJ? Yes, kay Mat, no? Nagwa kita diri, no? Kay mahina kita signal diri dito sa sulod, no? So, diri kita tagwa sang pertahan. So, diri, no? Kung natin diri ang patapos sang mulupin kay 5 Mat. Sa Bulubanta mo ka K5 EJ, ano na ang lalaki na mga 50 na yan? 45 ka kay 5 Mat. 45 years old. Yung mga kabataan na sila kung wala pa? So, i-confirm pa natin karon ni kay 5 Mat, no? Sa ila mismo, no? Kung kasado ni sila or may mga kabataan ni sila kay 5 Mat. Ano yung trapman ka gini sila? Okay, 5 EJ, pila ang nakuha ni sila? Pila ang bypass money da? 8 mil ka kay 5 Mat. Wow! Huwag gini sila yung ganuto, no? Sa 8 mil. Sulod sa isang kabulan, pwede mo na mapakita. Pero medyo dako-dako, guro income nila na mo. Ano kwarto na da? Ano kagamay sang kwarto na? Gamay lang ining kwarto ka kay 5 Mat, pero simentado ini. Pudra man sila mismo, taga-dira sila mismo, o kung naga-board lang sila? I-verify tayo na karon kay 5 Mat, no? Kaya ang sitwasyon diri, no? So, kung kita gyuro pa lang tawo sini base ko naga-board na gid sila kay kadamo diri sa mga kwarto-kwarto man kay 5 Mat. Sige ka K5 EJ, Pantayan nyo na karon kung di taton ma-follow up si K5 EJ Cordoba sa programa ni K5 Enrico Surita Jr. sa El Castigador. Ate, kamusta nagpuwag tao dahil, no? Medyo lang kay 5 Mat, no? Kay ang lugar diri, no? Ang do tama man diri ka may lag ko man diri ang balay ka kuana kag sulod diri tama tapos ang agyan mo kudal lang gid ka kay 5 Mat. Kudal kag kudal, no? Ate sige basi ma-PM mo ko. Basi kay K5 EJ basi ma-PM mo ko sang sang location abatan na kada. Dito kay 5 Mat. Salamat kay K5 EJ sa mga flash report sa mga bypass operation. So, nagikan din, no, sa distrito sang Mulo, no, exclusive sa K5 News FM Iloilo, ang isa ka drug bypass operation, no, ini nga balita, no, ginadulongit ninyo sang D3 Bayo para sa busi po nila na trangkaso mag D3 Bayo. Kag ni K5 Race, piya umalay nga palanggagin ang tanan nga taga-Pututan. Ini naman si K5 dito duba para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko pagkalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM Flash Report. Madamong salamat gid sa Flash Report ni K5 EJ Cordoba ka K5. Isa naman ka bypass operations ang ginkasa sang aton Molo PNP. Grabe 8,000 valor sa 8,000 pesos
dakop ang mag-live-in partner sa isa ka bypass operation. O mga ka-K5 nato, no? Halin sang last year, kung makita nyo, hasta subong, hindi kaya manigarang natawag naton nga pagbaligya sang Shabu. Pati kung makita naton sa unang lain pa administrator, lain pa nga aton nga presidente, do medyo hinay-hinay ang pag-produce ang Shabu. O subong ha, wala too ang pagbaligya sang Shabu. Ay, grabe na eh. O, tayo sa mga ka-K5 naton ha. Isa sa molo naman na, molo. Pata kabalo kundiin ini siya nga lugar sa Moro o barangay. Isa naman kabaypas operation ang gingkasa sa ngaton kapulisan. Ibalikan ta na karon sa Dili Madugay si K5 EJ Cordoba. I-check naton kung ang natakpan to sa bypass operations. Kagi naman priso o kon bag-uhanon. Ate matintin baka kagi sa sulod sang prisuan nunoy kag inday. Kabalo ka naman nga pigado. O kabalo ka naman nga mabudlay ang ginabuhat mo. Anyway, siguro sa pagbaligya sang Shabu mga ka-K5, yang imo malang na yang kapital imo laway. Kung matamis imo laway, ti tamis damo magbakal. Pero gani kung ulo upload na ang imo laway na hindi manigar na yan, may matulo timbre na. Kapin pagid ha, kapin pagid. Kung ginahisaan ka pagid. Ay sas. Chocolate, ari lang kami diya. Gumamati sa sinikway lapos sa magabi. Gumamati man si Ninita Del Prado. O, isa naman kay bypass operation singkasa sa molo. Ang gabi, mga alas 2, alas 3, hindi mo manigara, may mga bypass operations ba? O, tips na lang na sa mga nanay kag tatay. Pangita na lang ka mo bala ubra sang maayo nga ubra. Baligya ka mo da mga iskrambol, ice cream, fishball. O, baligya ka mo da relief. Mga Shabu mo inyo. Hindi na kayo manigaran sa mga ka-K5 na bisan kalakat ka sa may dalan. Kadamo man sa mga hold-upper. Subong! Wala too nga hold-upper. Mga kuging nagagwa na. Ay nano. Grabe ni. Kung ako sa inyo, nanay kag tatay, baligya ka mo sang klinika DTX 500. Mabakal pa na. Nano man. Well, i-check natin karon na sa K5 kay K5 EJ Cordoba. Ilang taon na to na kung gaboard na sila kay kalabanan daan sa nagabaligya sa bo. Gaboard lang. Kaluluoy lang kung kisang aton yung mga tag-iyada sa mga boarding house. Ay ti. Dira ka mo inyo yan nagahulom-ulom. Dira ka mo nagabaligya sang Shabu. Ay sas. Sabi nyo mga kapulisan na naton, gaipos-ipos lang nagapanilag mananday. Ay, sis. Well, mga ka-K5 balik ta sa atong nga programa sa Laugh Out Loud, hindi ako komentaryo Baka kapoy. Well, sa mga hapon mga ka-K5 enjoy yun tadi sa mga last part sa atong program sa programa ang Laugh Out Loud. Hindi magkalipan mag-inom sa GTX Coffee Mix. May kape ka na, naka-detox ka pa. Doon na dumduman ko si Troy Tisoy ako ng aga, balita sa aga. Mahal ko pre. Doon gabalita ka na sa mga. Ay kasadsalan, good afternoon sa inyo tanan-tanan. Hello to Ma'am Christine, ang honors ng Aminolite. Good afternoon sa inyo, how are you? Thank you for listening sa K5 News FM Philippines. And ano yung pag-ginawa? Check na din sa mga itong mga viewers kag mga callers na si Robert Legaspe, nakatutok din. Shoutout sa Kalumpang, si Bebe Gapamutos Uling while may bypass Boperte. Watching your live now. Thank you so much, Sir Ambrosio. May caller tayo sa Bongo. Check na to sa linya. May caller kita sa line number 2. Sir Ambrosio, good afternoon sa imo. Dati wag ito da milk tea. Hello, mayang hapon. Hello, DG, Matt Chocolate. Ay, mayang hapon sa imo, gwapo. Kamusta ka na subong niya? Okay naman, DG, Matt Chocolate. Tapos naman kang panag-ob sa bumba, Matt Chocolate. Amo na yan. Ano naman, bal mo subong nga kaya damo sa mga bypass operations sa ginahiwat rin sa syudad sa Iloilo? Okay naman, bago lang guro sa mga kaplano pa lang, no? Magbaligya. Hindi na ako magbaligya sa mga
Illegal, dapat i-strict ka sa legal kaysa legal ko. Bisan gamay ang kwarta at least. Grabe galing ni Swabe lang. Alright, sige gwapo. May gusto kay Tamiyaw subong nga po. Katiga kulabos na kita sa tiyempo natin. Magasunod na ang programang. Sige, Tamiyaw, your friends, go. Yung una si Moti G. Matukulit na yung hapon. Si Sir Loren, si Remy, kay Rodel, kay Ryan, kay Rostom. Si P5 Bryce, kay Amalay, kay P5 Aaron Lloyd Ripolyo, kay Ma'am Kim, Ma'am Jenny, Ma'am Nicole, Ma'am Alex, Sir Ted. Sa taran-taran na nagkapamate. Sa kay nang Elsa gali, happy birthday sa Yadra. Subong Sir Matt, may tansa Bonifacio. Sa taran-taran na lang siguro Sir Matt, next doon na lang ko Sir Matt. Alright, sige, extra noy. Kanagid lamang diri sa may banuas ng kanatinis ka kay Brennan Dyson. Para sa kampiyon ni Brita, serbisyo publiko kag kalingawan. Sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Ay, thank you so much, Gen. Well, mga K5, wala na kita tempo. I need to say goodbye. We are number 1 na kita sa K5 News FM sa atong nga taxi patrollers. Kaya nagatutong bihang sa atong nga station manager. Si K5 Indrico Surita Jr., aton area manager si Sir Ray Espeja Omalay. Suportaran naton dira sa Pototan. The CEO of K5 News FM, Dr. Ramil Itangon. Sa mga friends naton sa mga kids naton enroll your kids at MKF Talent Academy. Kasi gusto nyo mag-enroll nila, naka-promos na, naka 1.5 lang subong ang ilang enrollment fee. Enroll na ka mo na. Para nga mag-enjoy ka mo subong. Well, kinatamyaw tamang ni si Robert Legaspe, nga nagamamati subong sa aton, ilo magaling kay Mama RJ Labor, nga nagamamati subong sa aton sa 88. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, namuling mapaniwag kay utong at kay intay. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes, lingkawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! Ang programa nga ini may ara mga sensitibo nga isena nga hindi nagakabagay sa mga bata. Kasubong sang pagpang-abuso, pagpatay, sexual, kag droga. Estrikto nga paggiya kag pagpahangot ang kinahanglan. Sa tagsa kapagpitik sang taknaan, may nagakatabo nga krimen sa nagkalain-lain nga bahin sang ganito.